Ta kanami gapon sang maninayang guya kag ti natural ginambala namon di Doc Grace ang ano, mga broccoli, mga cauliflower. Nakatilaw ko sang cauliflower rice. Oh. Yes, sir. Oo, grabe, no? Doc Grace, happy Yes, Sunday. yes, happy Sunday and thank you gid again for having me. So I think timely gid subong ang aton nga discussion kay do mo gini ang isa sa one of the major or one of the first manifestations ang Mm. ginakulbaan sa tanan, which is ang hilanat. Yes, correct, gid, no? So, hindi na tama paligoy-ligo, Guro Doc Grace. Ang pamangkot namon ni Radyoman Patrick, kag sa iba naton yung mga kauturan, nga ginahilanat ko ng tao, ano ginalinan sini, kag saan o ka dapat Okay. magpa-doktor, kag paano ini mabulong. Okay. So ang hilanat is just the higher temperature sa aton nga lawas, no? The core body temperature of humans kay dapat hindi siya mag-go over sa 37.7, no? So 37.8 kay do somewhat amo na siya aton nga level nga ma-consider ta as may ara na nga fever. Mhm. Ang fever is produced by our levels of our brain nga kung may ara siya gani nga certain pathogen or certain triggers, it can produce fever or ginapataas ang lawas ta ang aton nga body temperature. It is said nga ang goal kuno sa fever is to somewhat fight off infection. So usually may ara mga infection nga mapatay sila if beyond the core body temperature naton nga manubo. Okay? Kag kung pataason na, that is actually ang body ta nga gahatag sa immune response. That's one way to combat infection. But it is also an important indication na there is an inflammation nga katabo. So inflammation or degree sang dupang hubag, no, one of the most important na kay ang fever. So it can be related to a pathogen or sometimes nga iban nga wala mismo infection pero may problem lang sa signaling sa aton nga lawas nga naka-create siya sang fever or pyrexia kung tawag ta, no? So that's why ang mga bulong nga gapanubo sa fever are called antipyretic, no? PYRETIC, no? So mga antipyretics na sila. Ang importante for us to understand is the fever is just a symptom. Hindi ni saya siling ang problema mismo. That's Hindi balatian. why when you sick, hindi na siya balatian, but symptoms lang sang may ara problema nga sa sulod nga nag-produce ka fever. So one of the most important nga reason for fever would be infection. So amo na nga kung magpakonsulta ka, your doctor will usually ask associated nga symptoms nga nagsakit bala ang pangihi, may ara bala ubo, may ara bala sakit sa lawas, may sakit sa unto, may problema sa dalunggan, may ara sakit sa tiyan, may ara bala nga diarrhea or all those, because those will give you a signal kung diin ang source of infection nga nagka-fever ka in the first place. So for example, mahambal siya nga naghilanat ko pero antis na gasakit ang akon pangihi or ginbusisaw ko. So you can presume, no, na most likely that fever is coming from UTI or urinary tract infection. Iba naman kung nag-LBM, nag-diarrhea, so pwede siya gastroenteritis. Kung may ara naman niya sakit sa tonsil, so that is tonsillitis. Niya sakit sa unto, so that could be alveolar abscess or cellulitis ang imo, may ara guba nga unto nga naghubag. So those are the important things nga about sa fever. But there are also fever nga may tawag ta nga wala siya direct nga associated symptoms. May tawag ta nga daw constitutional signs and symptoms lang, non-specific. Like so, for example, palanakit lang ang lawas, ang iban palanakit ang joint, ang iban luya lang gid, overall nga luya. Ang iban lang kay daw ano lang gid, ang tawag ta lang nga daw overall nga trangkaso. And those are one of the most common cause of infection, which is usually viral infection. So buong nga panahon, because of the pandemic, though everything is considered COVID unless proven otherwise. But sa tuod lang, there are still many other viruses, no? The respiratory syncytial virus, may ara ta mga ordinary coronavirus. Hindi ang COVID nga coronavirus, kulbaan na dayon. The majority of coronavirus are actually just very mild and asymptomatic, and even the COVID actually only 5% will manifest symptoms. The rest of the 95% pwede lang gig no symptoms or mild symptoms. But yes, fever can be one of the earliest signs ng isa ka viral infection.
So generally ginahambal lang na nga systemic viral illness, meaning daw general lang, wala gid specific nga naigo. Kung gaubo naman niya, so that could be a respiratory viral illness. So pwede siya bronchitis, pwede man siya pneumonia, pwede man siya nga sa upper airway lang. So amo nang tawag ta nga URTI, upper respiratory tract infection. And as much as we want to address fever directly, no, hindi naman actually gusto nga dulaon lang siya basta-basta, because covering the fever with, say for example, paracetamol, madula to ang fever, but it doesn't mean nga nag-ayo ka na. It doesn't mean nga wala na ang virus sa imo lawas, but kintabunan mo lang niya ang one of the signs, no, nga ara ang symptoms nga ara ang virus sa imo nga lawas. So that's why if ever comfortable pa man ang pasyente, pwede gid nga i-address ang fever through natural way, like say for example, a cold sponge bath. So cold sponge bath or pag sibin sang mabugnaw nga tubig, mabugnaw nga sibin, no, pwede gid na maka-alleviate ang fever. But if it's already high, like more than 40, like 39.5 or pataas, mas mayo matagaan antipyretic, especially in children, kay may ara naman risk naman niya of seizures or convulsions because of too much fever. And fever is not the only manifestation of illness. In fact, no, may ara gani iban. If the person is actually very immunocompromised, pwede na may ongoing infection but wala na nga fever. So say for example, ang mga uncontrolled diabetics, pwede ginaya nga ang ilang at tiil, grabe na yung infection, pagkakita mo, ulot doon na lang, pero never sila nagka-fever. It's because ang ila body mismo is too immunocompromised. Grabe na gid ka daw naguba, nga hindi na gani mismo ka-produce fever. So fever actually is also an indication that your immune system is working, that your immune system is still capable of producing that immune response. Kaya kung wala na, and there is an obvious sign of infection and yet wala ka produce fever, pwede mo gid ma-question that there could be an underlying problem. So when to seek consult, if the symptom associated with fever is very much troubling, no, like pangihi, pag may ara na dugo sa pagpangihi, or sobra kasakit nga tonsils, or kung sa tonsillitis naman, ang tawag na nga hot potato voice, nga daw may ara, bala ka natulon nga init nga kamote or init nga patatas, nga imo tingog, duga muffled na. So that is actually an indication nga pwede magsirado anytime ang imo nga tutunlan. So those could be life-threatening. And other infections naman, kung wala ka kabalo kung diin, better also to seek consult para mabalaan kung diin mas ma-assess ng isa ka medical practitioners kung wala. But if wala man, if it's just a general systemic viral infection, in 1 or 2 days, no, ma-alleviate gid na. Pwede gid makatake antipyretics like paracetamol, like 1 or 2, no, in a day, no. Pero kung kasigi-sige ang fever after 3 days of intake of paracetamol, even after 4 days, meaning may ara gid ongoing infection nga kinahanglan gid tagaan sa bulong. So those are your indications na kinahanglan gid. But of course, for our patients, always inform your physician. Subo ang aton mga consultations are no longer walk-in. Pwede kananglan makapaschedule ka na gid or ma-health declaration ka anay. So we are asking our listeners, no, nga kung gid man kamo magpakonsulta, be honest and declare gid, so that you are not just protecting yourself but you're also protecting the doctor, you are protecting the clinic staff, and that's ang tanan. Kay para man sa pagpugong ta, sa paglaptas ang unnecessary nga spread sang virus, especially nga ari pa ta sa pandemic. We are lucky nga sa subong nga panahon may ara na tawag ta nga online consultations nga pwede na gid hindi kinahanglan face to face, and your doctor can just assist you and assess you kung kinahanglan mo gid bulong kag maresetahan ka man, even just with online consultations nga hindi na kinahanglan pag irisgo pa ang pasyente kag ang iban sa palibot para nga i-face to face gid. But silingon dok, butang tabi nga taas na nga hilanat kundi mapakonsulta siya. Hindi man siya makasiling nga hindi mag-infect, but silingon may infection nga nagakatabo sa lawas. Karon kay amo na nagtabo nagtaas ang iyang hilanat, hindi man siya pwede kabakal sa butika, dok, nga siya lang sang bulong. So depende, no? If just antipyretic, like for example, paracetamol, those are over the counter. Okay. Kay ano wala na siya, symptomatic relief, pwede magamit, wala reseta. Pero if it is a viral infection,
most viral infections actually, ang tawag na self-limiting. Hindi man na siya kinahanglan bulong after 5 to 7 days. Okay. Madula Dula lang na. na siya sa immune system. But it is good to isolate ang person, no? Kaya ang virus, the moment nga madula na siya sa immune system, it will try to transfer to another body para mapadayon ang iyang kabuhi. So, importante gid to isolate if you have a suspected viral infection. May ara mga antivirals, but usually antivirals are only effective only on the first gid nga set, no? Ang tawag tabla wala pa bala ka multiply kaayo ang virus. Pero once it's already spread, kay sometimes it is already too late. So the more important nga tawag tang bulong kung in kaso gid man would be the fever caused by bacterial infection. Kaya kinahanglan gid na siya antibiotics, and our way to prevent, no, sang tawag ta ng antibiotic resistance, meaning maabot ang point nga ang antibiotics ta sa ulido hindi na siya amo na ka-effective para sa tanan, para ma-avoid ta na nga risgo, we are limiting the disposal of antibiotics unless may prescription gid. So that's why it's better to seek consult kay para matagaan kamo sang sakto nga dose. Kay ang problem with antibiotic resistance, kung gasugod pa lang may ara sobra nga antibiotic nga ginbakal sang una sang imo nga utod, tapos subong galain matsyag mo, imnon mo man, imbes na ang level 1 or level 2 lang yung antibiotic dapat sa imo subong, but since daw gin-practice mo na ya ang bacteria or ang pathogen nga ara, the next time nga magkasakit ka or matagaan, may ara pa naman amo ng infection, ang level 1 or level 2 nga mga antibiotics hindi na mag-epekto sa imo. Kinahanglan ka na magkadto sa mas taas, higher dose, meaning also higher price, no, nga mga antibiotics. Kag ang iban pa gid kinahanglan na gid in admission sa hospital para mapaagi na ini sa ugat. Kaya ang oral dose will no longer be effective. So we have to protect our degree of resistance sa antibiotics by taking only when it is really prescribed. Ang hilanat bala, Doc, pwede na siya makuha sa over-fatigue kag stress? Any stressor can lead to inflammation, okay? Pero over fatigue and over stress, usually ang manifestation saya is pangluya, general lethargy, general weakness. Kung may hilanat man, it could be nga may ara gid underlying infection. The more common gid, very rare lang kung unless may ara na gid ya problem na gid ya sa aton hypothalamus nga ga-errors na ang iyang signaling when it comes to body temperature control. But ang problem when you are over-fatigued and over-stressed, ang immune system mo ganubo. And the moment magdubo ang imo immune system, you are very prone to infection. Kung ang common tani, da nga daw ubosipon, nga iubosipon mo lang, nga after tani, 1 day, 2 days, ayo ka na. But kung matabo nga naigo ka sa panahon, nga nubuin mo resistensya, pwede gid siya mag-lead into a fulminant, no, or full-blown infection. And that can cause manifestations of fever. So, amo na radyo man Patrick nga kung kisa gani diriban sa among Doc, gamay lang nga butang tabi mainit-init, hindi ka na dahil niya kasulod sa estasyon. Oo, kakinanglan hindi ka gidya mag amo na sa amon protocol namon diri nga kung may gamay ka lang nga batyagan, hindi ka na gidya mag-report. Amo na kami di ka eksedo gid. Kag tinatural, mas maayo pa tod makalikaw bala sang problema. Amo na nga sa aton mga pinalangga nga tagpalamati. Hindi kita gali dapat pagkulbaan nya gali Doc sang hilanat. Yes. Oo. Okay, so ang hilanat, ano na siya, it's actually a signal sang lawas ta. Nga gapabalo sa aton that we need to investigate further. Hindi ta pwede mag-focus lang sa hilanat, but try to investigate more kung nga naghilanat ta in the first place. Okay, now sa aton mga pinalangga nga tagpalamati, may nagpamangkot diya Doc. Kung magsigi-sige ang hilanat sa sulod sang 2, tub-tub 3 ka adlaw, lala na siya? Okay. So, amo na aton hambal kung gasigi-sige siya more than 2 to 3 days, no? Maybe hindi lang siya viral nga hilanat, especially kung may ara associated symptoms. So, hindi pwede nga i-look ta ang hilanat as a single entity. Kanamdumon tagid kung ano ang epekto o kung ano ang ibang nga manifestations aside from hilanat. Okay? So, if may ara siya accompanying symptoms na mas lala, gaplanakit ang lawas, hindi kagiho, sobra nang kasakit sang tiyan, or all those, grabe nga ubo, gaubo sang may dugo, or sobra kasakit nga tutunlan, those ang important nga manifestations, hindi lang fever alone. So, fever is not a standalone symptoms para makahambal ta kung lala na gid or hindi. Okay? But if it persists, no, despite intake of paracetamol, aton hambal, better seek consult kay para maimbestigahan kag matagaan sang sakto nga bulong, madapatan sang sakto nga bulong, kung makitaan gid man that it needs medicine. Okay? So, more than 3 days of hilanat na wala improvement,
importante gid nga mag-seek consult. But even that, you don't need to wait for 2-3 days. Kung sasugod ka lang sa paghilanat, but lain na gid ang pamatsyag, hindi na magduha-duha pa, seek consult. Hindi ka mo mahadlok nga tungod lang kayo nakulbaan ka mo malabel as COVID. Hindi na ka mo yung magpakonsulta. Correct. Mas damo iba nagakapatay sa balay na lang kay tungod na hadlok Nakulbaan. ka to sa hospital. Okay? Kung if ever COVID gid man na ti amo man na nagyapon, your body is better equipped no to combat it. Kag mas mayo kung under medical supervision. Okay? Kag kung makita naman niya nga hindi man niya COVID, kadang mas damo ang rason sa hilanat hindi related to COVID. You will be sent home. You will be sent home with proper medications, with proper advice. Kag hindi mo marisgo ang bilog nga pamilya nga kag pati ikaw mismo nga basi mag-worsen ang imo condition because of a reason lang nga may ara kahilanat nga hindi mabalaan kung ano ang rason. Better seek consult gid when in doubt. But silingon gani Dok kung may hilanat may infection gid. Most likely amo gina, especially ang mga sudden onsets ng fever, okay? There are different naman niya nga iba niya man niya nga hilanat di more on kakik siya, like mayara iban mga cancer patients na mayara lang sila chronic inflammation brought about by the cancer cells, no? So makaproduce man sila daw degree of fever and all that, pero generally for the sake of the public, mayara mga iban nga reason nga hindi tungod sa infection, okay? But those are exemptions rather than the rule. Kis-a lang na sila ya. So instead of us focusing sa mga kisa, we better focus on kung ano gid ang mas common. And ang mas common is the infection. So it can be viral infection, it can be bacterial infection, pwede gid siya actually biskan parasitism, no? Or may parasite sa aton nga tiyan, no? With ascaris or kung ano man da, and even fungal infection. That can also lead to manifestations of fever kung sobra-sobra na gid. Napilas ako Dok kag ginhilanat ako. Okay. So those can be a direct implantation of pathogens sa imong nga pilas. So importante gid na usually kung magpilas no, for those especially nga ara layo bala sa mga layo sa hospital, kung mapilas gid man, clean it with running water. At least 15 minutes nga running water nga pagtinlo. Ang iya nga comparison sina no, efficiency ya kay dog pareho, halos pareho ang efficacy niya sa nagpaantay tetanus ka nga injection. So clean washing with soap and running water for 15 minutes is very, very effective. Okay? So kung naghilanat ka na, meaning may ongoing infection na kung ikapon mo, kung gatig-aga sakit, mas mayo ikonsulta para matagaan ka antibiotic. Infection, local infection, okay lang mong pwede na iya mabulong sang dali-dali. Ang pinaka-problema kung napilas ka, kag naghilanat ka, kag hindi matagaan antibiotic, ang pinaka-delikado na, basi makatetanus ka pa. And when tetanus is already present, pwede gid siya mag-spread sa lawas. One of the early signs, kay gulpi lang nga dumangnig-a ang pang-abri sang baba, hindi na siya kanganga. Later on, dugaplanig-a na pati ang muscle sa tiyan. So those are already considered as muscular tetany, no? Ang toxin mismo sa tetanus galapta na sa lawas. So that is a life-threatening na condition nga kinahanglan dalo na gid sa hospital. So hindi ta na paghulaton. Better seek consult as soon as possible. Mayari din may nag-blad ako. Ang food contamination, Dok? Contamination sang Yes. Pagkaon kag sa tubig. Posible lang nga makailanat ka man? Yes, atong ginhambal ta kagina ang manifestations naman niya of food poisoning or food contamination with bacteria and kung ano pa man nga mga pathogens would be fever accompanied by stomach cramps, no? Sakit sa tiyan, ang iban ga sululuka, ang iban dumasuka, ang iban ga diarrhea. So those are manifestations of tawag ta nga gastroenteritis o infection sa aton nga tinai, sa aton nga tiyan, nga halin sa mostly sa pagkaon. Miyara tatawag na daw fecal oral transmission. So mga higko nga nakadto ta, nakaon ta, kag amo ang nag-cause sa aton sang tawag ta nga AGE, acute gastroenteritis, and amo na siya ga manifest would be fever and together with signs and symptoms related man sa aton nga tinai kag sa aton nga digestion. Nagsakit ngipon ko Dok pero ginhilanat ako. Okay, so as one of our earlier examples, ang sakit sa unto, especially kung may ara dental caries, no?
may ara naguba sa unto. So isa gid siya common nga mga manifestations sang infection. So those could be abscess or cellulitis nga sa unto. So aside from taking antibiotics, better to have it checked gid sa mga dentist, no? Kay basi kinahanglan gabuton or kinahanglan i-evacuate or kinahanglan pastahan or kinahanglan kay uhon. And together, of course, with antibiotic if necessary, kung ara gid siya, nga may ara gid localized infection na kinahanglan imnan sang bulong. Nagpatiti ko sa akon bata. Ang bata ko sa iya blaguro, Doc, breast milk. Nagpatiti sa iya bata, ginilanat bata ya. Okay. So make sure that your breast is clean, okay? Ang breast milk taya is one of the safest no nga pagkaon. Make sure nga if you are purely breastfeeding, kung wala iban na ginainom mo bata, so you can see nga pwede gid siya sa nga coming from the breastfeeding, no? Pero ang kung gakaon iba ng bata, like may formula milk na together with breast milk, may ara pagid water intake, mas likely mas dako ang tsansa nga ang infection kay maghalin sa iban nga source than the breast milk. Kaya ang breast milk it was made in such a way nga very safe kina siya sa bata. So kung may ara gid man higko nga nakwa, it must be not directly from the breast milk but from the breast itself, from the skin. So make sure before you feed your child, before mo siya patition, mas mayo you also took a bath, hygiene gid, always clean para ang aton baby protected man. So, Doc, damo-damo naman kami sa natun-an sang nga ginahilanat ang tao. Kagti of course aton mga pinalangga nga tagpermit sa inyong pinamangkot nasabat gini Doc Grace ang mga problema nga kun sa diin permi man nagakatabo sa inyo. Kami man diri sa ni Radyo Man Patrick nakahatagid sa amon Doc sang dako naman nga knowledge para at least masugid sa amon nga mga kauturan sa mga kilala namon nga amo gali ni kung nga ginahilanat ang tao. Doc, thank you so much. Happy Sunday. Thank you so much, sir. Happy Sunday. And I'll see you again next Sunday for another episode of the Kib Negros nga Health and Wellness Talk. Damo, gid niyo salamat. Regards. Bye-bye.